Mga kapuso, ginapa-verify sa Iloilo Police Provincial Office ang impormasyon angot sa gimpatay nga tricycle driver sa barangay Balapag, Pavia, Iloilo. Ang biktima nga si Winifredo Batikan ang ginapahayag nga witness sa Claire Diergos murder case. Sunod sa IPPO, nagagwa sa investigasyon sa Pavia Police nga wala sang kaangtanan ang kamatayon ni Batikan sa kaso nga pagpatay kay Claire Diergos. Ginakumpirmar pa sa kapulisan kung si Batikan ang witness sa kaso nga sa karon nagapabilin nga under review sa Department of Justice. Samtang napasaka na ang kaso nga murder sa ginatudlo gunman sa pagpatay kay Batikan nga si Karem Hakusalem. Una na nga ginpahayag sa kapulisan nga illegal nga droga ang motibo sa pagpatay sa biktima. I-verify ko pa na ang information. But based on the information, ang perpetrator is from the city of Iloilo. Siya related sa Claire Diergos case.